Police Regional Office 6 pag-aimbestigaran ang mga pulis nga nakuhaan sang litrato nga naga-inom sang makahulubog nga ilimnon sa sulod sang Kampo. Si John Sala nakatuto. Ining litrato nga kuha sa isa ka concerned citizen sa mga pulis nga nagainom-inom sa sulod sang Kampo sang Iloilo Provincial Mobile Force Company sa Barangay Zerudo, Sara, Iloilo. Sa laragway makita ang nagatipo ng mga pulis kag may makahulubog nga ilimnon sa lamesa. Natabo ini matapos ang awarding ceremony sang 2020 Sports Festival sang PRO6 Recreationary Standby Support Force. Nakadangat ng ining impormasyon kay Police Regional Office 6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan kag luyag sini nga paimbestigahan. Ang ating regional director nag-order naman na mag-report ang mga personnel na to sa iya today. So, as of now, ginahulat kita sang update and these personnel will be subjected for investigation. Ginpadala na sa Regional Doctrine and Development Division ang mga laragway para sa investigasyon. Liwat niya ginpaandaman ni Malong mga kapulisan nga wala sila ginapahunugutan nga mag-inom sa sulod sang Kampo ilabi na subong nga may liquor ban. We have this liquor ban and at the same time we have this quarantine period. So ini siyang mga personnel naton, sila ang nagabugos ng ating regional standby support forces which will be deployed kung kulangon kita sang personnel naton or frontliners naton sa John Sala, 1 Western Visayas.